Madinuagon nga Christmas lights display sa Iloilo Provincial Capital masaksihan na. Ining itutukan ni Zen Kilantang live sa Iloilo Provincial Capital. Zen? Kate, matapos ang duha ka tuig nga wala sang aktibidad, subong mas mangin masanag ang Disyembre sa mga residente bangod opisyal na nga pagabuksan sang Iloilo Provincial Government ang Christmas lights alas 6 subong nga gabi. Tes ang pagbukas sang matahom nga Christmas lights sa palibot sang Iloilo Provincial Capital, isa ka lantern parade ang ginpatigayon sang Association of Iloilo Provincial Government Employees. Suksok sa mga ini ang mga masanag nga headdress kag nanari-sari nga props sa parada. Halin sa Provincial Capital, padulong sa Drilon Bridge, pakadto sa Muliluni Bridge, pabalik sa Bonifacio Drive. Pangunahan naman sang provincial officials ang opening of lights nga gintawag nga kasanag sa Paskwa sa Kapitolyo. Suno kay Governor Arthur Defensor Jr., duhaman ka tuig nga wala sa mga aktibidad bangod sang pandemya. Gani subong nga tuig, pinaagi sa hilikoton, mahatagan luwat sang paglaom ang mga tao nga magpadayon. Ang significance is that now we can ginbululigan nato ang aton nga COVID-19. Gin pangabulayan tanitanan. It's not really about the lights, ano. Importante nga pwede na kita tungod kay ginbululigan ta. At gipangabulayan tani ang the ability to celebrate. Other countries in other parts of the world are still surging. Magluwas sa Lantern Parade, may street food night market man sa Kapitolyo. Nagkalain-lain nga mga pagkaon ang ginabaligya sa mga kiosko agud mabalik ang kasadya subong nga holiday season. Samtang mga Christmas lantern ginpahamtang na sa mayor nga dalanon sang Pavia Iloilo agud maghatag atraksyon subong nga Paskwa. Umpisa subong nga adlaw makita na ang mga lantern sa palibot sang banwa. Tinutuyo sang banwa nga mapabatsyag ang spirit of Christmas sa publiko. Kate, pahanumdom ni Governor Arthur Defensor Jr. sa mga magalagaw sa Kapitolyo nga kinahanglan nga magsuksok sa gihapon sang face mask kag magsunod sa Clay Go policy o kon clean as you go agud mapabilin ang katinlo sang Provincial Capital Grounds. Kate? Madamo nga salamat, Zen Kilantang.